Sa Iloilo City naman, base sa latest report sa Operation Center, masobra sa 6,600 ang pabilin sa 100 ka mga evacuation center o kung mas sobra sa isa ka gatos ka mga evacuation center. 7 naman ang damaged houses, samtang halos 100 ka mga puno sang kahoy ang nagkalatumba bangod sa kakusog sang hangin. Naibalawan nga base sa State Weather Bureau ang first landfall ni Tino sa Western Visayas ang pasado alas 11 sang aga sa San Lorenzo, Guimaras, kaginsudan ina pasado alauna sang hapon diri sa syudad. Ginpasalamatan kagindayaw naman ni Mayor Trenyas ang ako na mga Ilonggo sa pagpamati sa mga abiso kag pagkooperar sa disaster response operation sa rason nga nalikawan ang mga fatalities sa tunga sang paglaslas ang bagyo. Kadamo nagid nag-evacuate kay I think aware na gid tanan kanami kay na plus target sang Chakto, may mga cluster lead na naga-cooperate ini lang ang Iloilo City government but ang tanan na volunteers. We made sure nga ang disaster preparedness ang syudad is not only the city government but we try to also tap ang mga volunteers naton. Since kadamo sang populasyon sang syudad, hindi makaya sang syudad lang, pero nagamanami ang aton response because ang pagbinuligay sang tanan. Nabalian ang pahayag ni Iloilo City Mayor Rai Satranya.